again, good morning mga utod ka mga inigugma. Yara mga karon sa God's Morning News. Kaginin po boss nga lagad Pastor Jasper Praba na magadalas ang pulong sa Dios para sa aton tanan. Mga utod ka mga inigugma, kung may mga Bible kamo dira palibukas sa inyo Biblia, duwelta kamo dalon diri in the book of Jeremiah chapter 1 verse 4 down to verse 5. Nagbasahon ko lang diri ang pulong sa Dios. Kagsundaran dira sa inyong mga mata kung may mga Biblia kamo dira Jeremiah chapter 1 verse 4 down to verse 5. Siling sa pulong sa Ginoo, the Lord's message came to me, before I made you in your mother's womb, I knew you. Before you were born, I chose you for a special work. I chose you to be a prophet to the nation. Sa Ginoo mga pamayo sa iyang pulong. Mautod kami ni Gugma. On the basis of our verses for today, we can say that God knows His people before they are born and chooses each one of them for a special work. So kanami balang parumdumon nga sa wala ka pa na tao sa kalibutan, ang Ginoo nagpili sa imo for a special work. Ang Ginoo nagpili sa imo to become a prophet. So ano guro ang feelings no nga ikaw ginpili sa Dios sa sining purpose, sa sining trabaho? Hindi bala isa kadako nga kadungganan dina para sa aton nga ikaw sa kadamo sa mga tao sa kalibutan, pero ikaw gid ang ginpili sa Dios to do a special work like Jeremiah. So it would be mistaken nga ining passage patihan naton it's only applied to Jeremiah. Ako nagapati nga ang Dios sa wala pa kita mataos ning kalibutan nakahibalo na siya sa aton nga kabuhi. Kag ang Ginoo may ginprepara sa tagsa sa aton nga trabaho for His glory and honor. That's why gitay tulan naton ini nga mensahe mga utot ng gugma called for a special work. Gintawag sa special nga trabaho nga gusto ipahimo sa Dios sa tagsa sa aton. So pamangkot sa singaga, tungod nga gintawag ikaw sang Dios for a special work, what we can expect? Ano karon ang aton ekspektaron? We can expect to have within us the spiritual gift. So tatlo ka kabutang nga dapat naton ekspektaron sa aton kabuhi since gintawag kita sa Dios for a special work. Number 1, we have a spiritual gift. We can expect to have within us the spiritual gift. This is the resources and it is necessary to fulfill the calling. It is necessary and it is the resources to fulfill the special calling of God sa tagsa sa aton. Indeed, si Apostol Pablo naghahambal, one way that we can identify our calling is to be aware of the spiritual resources we have available to us. Dapat maging aware ikaw kung ano nga resources available para sa imo para nga ma-fulfill nimo ang purpose sa Diyos sa imong kabuhi. So dapat maging aware ka kung ano nga gifts may ara ikaw and then use it for the glory of God. So you need to evaluate
Ano nga gift may ara ikaw? Tungod nga gintawag ikaw sa Dios. Tungod nga ginluwas ikaw sa Dios. Ano nga gifts ang ara sa imo karon? Use it for the glory of God. Gamitan na para sa kamayaan sa Ginoo. So sometimes, sa aton, mga utod kumnikugma, sang naibaluan na natod ka kita linuwas na sa Dios. Daw ay nakita sang plano nga himuon. Way nakita sang plano pa nga dapat himuon para sa Ginoo. Daw naging kontento na kita sa aton nga kaluwasan. Okay na, luwas na ko. Hindi gali mo na mga utod kumnikugma. After nga ikaw ginluwas sa Dios, after nga ikaw ginhilway sa Diyos, you need to identify your calling. You need to be aware sa gifts nga ginhatag sa Ginoo sa imo. Then, gamiton mo ni for a special work nga ginbilin o kung ginprepare sa Diyos para sa imo. So, kabay pa nga ang ina nga regalo nga ginhatag sa Dios sa imo gamiton nimo sa gusto. Like for example, mga utod kumnikugma nami ka magkanta, then use it for the glory of God. Iban sa ato nami magkanta pero nahuya kita mag-participate sa choir, mag-participate sa special number, hindi kita magkanta. Pero kabalo ikaw may regalo or gift na ginhatag sa Dios sa imo, gift sa pagkanta. So kabay bang ina nga mga regalo hindi nato taguon. Gamito nato na kay ginhatag gina sa Ginoo to fulfill His calling sa imong kabuhi. Sa iya panawagan sa imong kabuhi, sa iya purpose, sa iya tinutuyo sa imong kabuhi. So ginhatag gina sa Ginoo sa tagsa sa aton for His honor and glory. Why na iya ginhatag sa Ginoo agud kay padayaw? Why na iya ginhatag sa Ginoo para taguon, kundi para himayaon sa kadayawan siya paagi sa mga gifts na ginhatag sa Ginoo sa tagsa sa aton. So we can expect the gifts, the spiritual gift within us na ihatag sa Ginoo after ng Ginoo magtawag sa aton matapos nga ikaw ginpili sa Dios sa tinutuyo to fulfill your purpose. Matapos ikaw giluwas sa Diyos, you have a spiritual. Use that spiritual gift for His honor and glory. Secondly, ano ang aton ekspektaron pagid? We can expect to have a burden for whatever it is He wants us to do. So, ang buot silingon, kung ikaw matutuod nga gintawag sa Diyos, you have a burden for whatever it is He wants us to do. May ara ikaw sa ginatawag kabug-atan sa kung ano ang gusto nga ipahimo sa Dios sa imong kabuhi. But silingon, you have a desire to do that and you are happy sa paghimo sa sinang mga bagay. So hindi mo mapunggan ang imo kaugalingan. Daw galiwasa kagid nga para himuon ini mga butang. Tungod within your hearts ginbutang sa Dios sa imo ang kabug-atan sa paghimo sining nga mga trabaho. You have a special work nga gintugyan sa Ginoo sa imong kabuhi. Sa kamatuoran, si Apostol Pablo gusto niya magwali sa mga sa mga hindi Hudiyo. So isagli ka bagay nga ma-identify nato nga calling, dapat mangin aware kita sa kabug-atan nga ginhatag sa Dios, nga ginbutang sa Dios sa aton tagipusoon. Ano bala ang handom sa imo tagipusoon? Ano bala ang gusto ipahimo sa Dios sa mga kabuhi? You must be aware the burden. But sulingon,
kundiin ikaw kung ano ang gusto nimo himuon para sa Ginoo. Ara gid ang imo passion, ara gid ang imo love sa paghimo sa mga butang. So mautod ka mga hinigugma, you must be aware the burden God has placed on our hearts sa aton nga tagipusoon. Gusto mo gid magtudlo sa kabataan. Gusto mo gid himo mag-share sang gospel. But sa lingon, ang burden nga ginbutang sa Dios sa imong kabuhi. Nga no, gusto siya nga ipalapnag mo iya nga pulo. Gusto siya nga himayaon mo siya paagi sa pag share nimo sa iyang pulong sa mga katawan, sa mga tao nga imong makita hanggang sa imong masugata. You have a burden to help mission. Then that is the burden nga ginhatag sa Ginoo sa imo, then himuon mo na. Hindi mo pagpatigahon ang imo tagipusoon nga hindi mo paghimuon ang ina ang mga bagay nga ginbutang sa Dios sa imo nga tagipusoon. You will not be happy. Hindi ka mangin malupayan. Kung gusto sa Dios sa ipahimo sa imo nga mangin supporter sa ikaw sa mission, mangin supporter sa ikaw sa church, wala mo nang ginbutang nga burden sang Dios sa imo tagipusoon, then develop it. I-develop ina nga attitude sa imo kabuhi, pagka minatagon, pagka magnuligon, maging supporter sa mission. So use that for the honor and glory of God. Tungod kung matutuod nga ikaw gintawag sa Dios sa kalawasan kag ginpili sa paghimo sa silang trabaho, hindi ikaw makapugong sa sa imo kaugalingon, himuon mo na. So kung gintawag ka sa isa ang mga bagay, magabot ang tion nga himuon mo gina sa gihapon. Tuod ang Diyos wa nagsala siya plano kag purpose sa aton nga kabuhi. So kabay pa nga mangin-aware ikaw, mga utod manigugma, kung ikaw isa ka tumuluo sa isa ka iglesia, ano ang burden nga ginbutang sa Diyos sa imong tagipusoon? Magbulig sa ministry, then bulig, help sa ministry. Kung butang sa Diyos sa imo, sa imo tagipusoon, mag-support ikaw sa ministry, then support to the ministry. Mag-support ikaw sa mission, then support sa mission. Kung mo nang ginhatag sa Diyos sa imo, hindi ina pagdaligdig. Hindi ina pagdaligdig kay amo na sa ang purpose nga aara ikaw karon, nga ginluwas ikaw sa Diyos for a special purpose, for a special work na gusto niya ipahimo sa imo. Then thirdly, yung mga bagay nga aton expectaran sa linsang pulong sa Ginoo, we can expect that He will have work out our preparation for a special work. Hindi pwedeng i-send ka sa Ginoo or ipadala ka sa Ginoo sa isa ka sitwasyon nga hindi iya ka i-prepare. Our parental influence, educational preparation, job and life experience, and any number of other factors may all play the role in preparing us for the work. So, ang nagakatabo sa aton nga kabuhi, there is a special rule sa aton to prepare us. To prepare us sa gusto ipahimo sa Diyos sa tag sa aton. So, ang sitwasyon nimo karon hindi na sa aksidente. Ang na-experience nimo karon hindi na sa aksidente. That is preparation for a special work and a special task nga ipahimo sa Diyos sa imong kabuhi. Hindi mangu ang Diyos naton mga utod, mga ihatagan niya ka sa problema nga di mo masarangan.
nga ihatagan niya ka sa trabaho nga hindi mo masarangan. So think positive always nga ang mga bagay nga nagakatabo sa imong kabuhi, He has a purpose. Kag gina-train ikaw sa Dios for a great task. Sa nag-eskwela ako sa Bible School, damo-damo sang ako nakita nga mga bagay nga wala ko akong gina-expectan. Attitude nga bag-o mo lang masugata. Nagsiling mo daw, mauntat ka na sa pagpangalagad sa Ginoo. Nagsiling mo, eskwela ako sa Bible School. Daho man di kawatan. Daho man di traidor ng mga tao. Damo di kutsukutsira. Pero you know what, mga utod kiminigugma, ina nagakatabo sa aton is not accident. Hindi lang sa accident. You have a special task na ihatag sa Diyos sa imo. Kakurara ka na sa field, masugata mo ni nga mga attitude. Buod sa lingon, ato nga mga attitude nga ginpakita sa Diyos sa imo, hindi to ya wrong. Kundi ato tanan gigamit lang sa Ginoo to develop your patience. To develop sang isa ka attitude nga sa diin kaya mo pakigbagayan ang ina nga mga attitudes nga imo maatubang. Kung ikaw alagad sa Dios, damo-damo sa mga discouragement sa ato nga kabuhi. Pero ina siya nga mga discouragement nga nagabot sa ato nga kabuhi, may tinituyo ang Dios nga nagakatabo ina. And I believe God preparing us for a special purpose. Because He knows us. Nakabalo siya sa aton. He knows each one of us. And choose each one of us for a special work before we were born. Kabalo gid ang Ginoo sa aton sa tagsa sa aton. So mga uton giminigugma ang challenge sa tagsa sa aton. Kung ikaw tinawag sa Diyos, expect that you have a spiritual gift, then use it for the glory of God. Expect that you have a burden to the ministry sa Ginoo. May ara ikaw sa kabugatan, may ara ikaw sa pagpalangga, kabalaka, sa mga sa ministry sa Diyos. Then, kung nabatsagan ni mo ina, hindi pagpunggi mo kaugalingon. Post yourself to do the ministry nga gusto ipahimo sa Diyos sa imong pagbuhi. And remember, before ka isalang sa Ginoo sa sina nga mga trabaho, sa special task nga ihatag sa Diyos sa imo, ipreparar ikaw sa Diyos. Ipreparar ikaw sa Diyos. So everything happens, think that it is a preparation, it is a training for a special task nga gusto ipahimo sa Diyos sa imo. Don't be discouraged. Hindi ikaw dulaan sa paglaom kay tanan plano sa Diyos for a special purpose. Nasakit subong imo blatsagon, ginbayaan ikaw, ano man da nga sitwasyon, nawad-an ikaw abyan, hindi na sa aksidente. God preparing you for a special purpose. Nabulayan ikaw sa imong sitwasyon subong, hindi na sa aksidente. God preparing you for a special purpose. So don't lose your hope. Trust in God because God called you for a special work. So maramo gid nga salamat sa pulong sa Dios nga inyo gin pamatian. Kabay pa nga ini nga pulong nag-remind sa tagsa sa aton tanan.
Mayong aga and God bless us all.